Ginaangot sang Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality nga ginapamunuan ni Senator Risa Hontiveros ang natabo nga pagpanglutahang sang duha ka estudyante sa Tacloban City sa impluwensya sang online extremist network nga 764. Ini ginakabig nga terrorist group sa Canada kag isa ka threat sa national security sang Estados Unidos. Sa hearing nga ginpatigayon sang Senado nahanungod sa insidente sa Tacloban City kung sa diin 3 ang patay, ginpahayag ni Hontiveros nga gina-target sang grupo ang mga menor de edad nga madali maimpluwensyahan paagi sa mga online platform kag mga online games. Iniagod maengganyo sila sa paghimo sang peligroso nga mga butang. Ginatagman sang senador nga wala ini nagapanawagan sang pagdumili sa online gaming kag ginapahayag sini nga kadam-an sang kabataan nagahampang lamang agud magpahuway, makig-abyan, magtuon kag maglingaw. Naibaluan nga nagapanawagan ng Iloy sang isa sa mga estudyante na napatay nga panubuo ng edad sa criminal liability agud mapasabat ang mga menor de edad nga naghimo sang kaangay nga krimen. Ginasuportahan man ini sa mga pamilya sang iban pa nga biktima nga suno sa ila nga kulang ang subong nga layi agud may manabata sa nagluntad nga krimen. Sa idalom sang Juvenile Justice and Welfare Act, ang mga kabataan nga nagaedad 15 anyos panubo sa tion sang paghimo sang krimen wala nadala sa criminal liability. Naibaluan nga ang duha ka sospek ang nagaedad sang 15 anyos kag 14 anyos. Suno kay Hontiveros, kabahin man sang ila nga ginatalakay ang mga problema sa mga kabataan nga nagaatubang sang peligro samtang nagagamit sang internet kag nagapakig-istorya sa iban online. Trigger warning po sa lahat ng nanonood dito at online. May mga indikasyon po na ang naganap na pamamaril sa Tacloban ay may impluwensya ng grupong tinatawag na 764. Ano ang 764? Nagsimula ito sa Texas, USA, ng isang 15 years old na ang pangalan ay Bradley Cadenhead. Cadenhead claims an individual he met through the online game Minecraft aided him in starting 764. The first 3 digits ay zip code niya sa Texas. Ang modus ng grupong ito, maghanap ng mga vulnerableng minors online at hikayatin na gumawa ng kahindik-hindik na bagay.